Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Huwebes na kita Setyembre 17 tuig 2020. Aksyon Hotline. Kadasig lang sa aton sining nga tiempo mayara na gid lang 2-digit number antes magabot ang adlaw sa Pasko kag ina 99 days before Christmas Day. Aksyon Hotline. Mayara naman ang sang 106 kadaw ang nabilin na bag-o naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa takna alas 9:15. Karon iyang nga aga, as usual, Aksyon Artay Hupon checking in. Aksyon Hotline. Ang aton pagparamyaw sa mga ka-aksyon ta hindi lamang online kundi sa on-air. Nga nagasunod karon iyang nga aga sa mga nagamonitor via Facebook, kag subong man YouTube. How do you do? Pwede ka mo diri magkapartisipar sa aton talakayan karon nga aga. Aksyon Hotline. Gamita lamang inyo sini mga gadgets sa cellphone nyo, sa laptop o kon sa mga nagagamit dira sang personal computer, pwede gid kamo magka-monitor kag dira sa YouTube kag subong man sa aton sining Facebook Live, may comment section nga pwede ninyo padalan sang mensahe. Aksyon Hotline. Kumusta na mga ka-aksyon? After nga ginpaidalom kita sa MACQ diri sa Bacolod, may ara pabilin ang aton mga bulugasan. Aksyon Hotline. Kumustang sitwasyon sang mga remedyo general? May ara pa kita palamawon karon nga aga? Malabutan pa kita Setyembre 30 sini? Aksyon Hotline. Ayos, let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kumusta ang aton mga tagpalamati iyang subong? Ang iban ho, nagamonitor sa aton gawukaton, no kapin pagid ang wala sang kaugalingon nga salakyan, may HQP ka man, galing kay hindi ka pagpasakyon, kay hindi ka man medical workers, kapin pagid kon gutok na paglabay sa imo, alangan ka makabit sa salakyan. Aksyon Hotline. Oro agwanta kita kon magwanta pa. Tob-tob Setyembre 30. Aksyon Ano Hotline. kila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa aton una nga topiko, One Hospital Command Center gin patuman diriyo sa sang lokal nga panguluan siyudad sa Bacolod. Ibalaon tay ni karon, kabalaw ka amo ni ang problema. Damo subong sang mga pumuluyo nga may mga pasyente nga nagaproblema kung paano sila makater sa mga hospital. May mga cases nga pila ka mga dialysis patient nagaproblema sang ila mga schedule kag sa pagpaidalom sa dialysis session. Man ting mga hospital, isa sa mga requirement nila kapin pagid kon dialysis patient ka kundi kung kaisa galiwat man ang
temperatura, klawas mo, glain batyag mo sila kung hindi ka madialysis mo. Ti ang mga hospital, ang mga requirements subong kay bisan manog bata ka kinanglan may swab test result ikaw. Kabay papaagi sining One Hospital Command Center kay ang plano kag disenyo sining nga program at least may coordination ang tanan nga mga hospital management agod ang publiko o kung may baluan nila kung paano magpadalagan o kung paano ini nga ang mga patient, especially ang mga ang mga non-COVID patient, matagan man tsansa nga hindi man maalang-alang mabutang sa kabuhi, ang kabuhi nila sa sitwasyon, kati mapatay kay mo iya kun in kaso. Now, may pila ka mga cases nagligad nga ti may bisan nagabusong nabudayan magpangita hospital, hindi dali-dali mabatunan sa hospital. Ilang tawa bala na? No, nga sakripisyo kag huol sa isa ka pamilya. Ti mayara meeting kahapon sa Mayor Bing upod kay City Administrator M. Ang party sini, ilang tawon ta kay at least ma-inform tang public kung ano man ang ila dapat himuon sa sining pandemic subong nga sitwasyon nga damo gid sang nahulan. Tay ginaistoryahan tadi basta gani healthcare program ang ginaistoryahan ta hindi ini simple kundi kabuhi ini sang tawo. Kay katulad no kung dialysis patient ka kag iban yang imo ginabatyag nga wala ka man COVID, pero kung i-require ka sa mga hospital, kung di na problema kay imo, basi ko na mo pa ng tunaan nga ikamatay mo, nano bala kung di kay mo mabulong? Istoryan ta na karon dugay-dugay, nano pagid ang madalag ko nga balita, nga ton hatagan pagtamod karon nga aga. Ariho, kundi nagligad to ginbalita tang party contact tracer sa nagapadayon gihapon nga program sang national government sa idalom sang DILG mayara pagpang-hire sang mga contact tracer sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang apektado mo sa ginatawag nga COVID-19 pandemic. Ti ang application golpeada lang ginpagwa-buwas na galing deadline niho September 18. Nano lang mga qualifications ini. Ang iba nagambal bisan risgo ni maubra na lang ko kag bisan kontraktual ang mga status namon salary grade 18 o 19 man na mo. O may ara ka man batunon dako-dako man nga sweldo. Tiyan mo nang isa sang problema gid. No, kay siling kubasi sa kalipot sining tiempo, ang iban way kay balo kung paano bala no ipatigayon o kung paano mga requirements, paano sila mag-apply sa sining sa isang trabaho. Ang contact tracer, actually ang papel mo na ti mangita kato sang mga individual nga may direct contact, na may ara sang contact sa persona nga nagpositibo. Pwera lang diri sa Bacolod sa itong nagpartisipar sa mass testing niyang gingamit niya ngalan sang tawo nga napatay na. Tibod na yan ang otoridad paano mo pangitao na yan karon? Kaya ginlista to nagtaliwan na ang wagali morto nagpa-mass testing man. Paano ka magpa-mass testing kung napatay ka na imo iya? Sino man itong tao yan naghihimo siniman? Isa pag-istoryanta mo ni. Kundi nagligad to nagwa ang balita sa pagpanghilo blas mo ido sa pilak mga lugar dis Bacolod galing kayo sa social media ini nagdako lang nga balita matapos may pila ka mga nagpost. Tiyang City Vet kahapon nagambal, wais lakbaton wais ideyas ning balita. Pero sa pulis i-check ta, nano diri ang
mayara bala sila counter-checking o paglantaw diri kay siling ko basi modos ini siyang kawatan kapigado pangadaan subong yang ido kung hindi mo ni karon matigok tapos ka kay kun mag-akyat bahay ka sigurado nga mabatyagan sang ido makapanimaho tagulon ka makabugtaw ang tag-iya sa balay inano ini ha ano ini modos gid man ang pulis tag-investigate nila ni ang Prime Water nagumpisa na hatag examination kapon nga daw sa mga empleyado sa Masiwa nga interesado sa pagsulod bilang empleyado mapa-absorb sa Prime Water. Tinano na lang ang kapalaran sa pila ka mga empleyado nga dira sa bahin sang Bacolod City Water District. May chance pa kamo? No? Nano na lang inyo kapalaran after siniya? Amo na so parang pila ka madalag ko nga balita kag-update man kay kahapon nagmeeting si Councilor Dindo Ramos sa pila ka mga transport leaders diri syudad sa Bacolod. Anong naging resulta? O ti may ara na balasang pagbalasa o pag-divide o paghatag sa inyo sang nagakaigo abing pagpartiniser kung pilak bilog mabiyahe sa tagsa ka mga transport organization. Alas 8:17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Feel free sa pagpadala sang inyo sining nga mga mensahe. Atensyon sa gusto sa luyag nga mag-apply bilang contact tracers ari na ang inyo tsansa. Galing kay siling ko daw kadasig lang buwas ng deadline sang submission. Pero wag ta kabalo ba i-extend ba ni kung hindi malambot kag pila bala ang numero nga kinakinanglan sa Negros Occidental. Anong qualification? Siling ni Action Eden, pwede ta ka leave 1 month? Ma-apply ta to? Dasan mangita siya, sang may close contact, sa nagpositibo, hindi ka ka-duty 14 days ang quarantine mo Online sa hotline. Para sa benepisyo sa mga nagapalamangkot na ano balang qualifications, na ano balang himuon ninyo kung luyag nyo mag-apply. Joining us this morning is the DILG Director of Negros Occidental. We have Attorney Ferdinand Panis on the line. Attorney, good morning. Good morning, Acton Art. Good morning man sa aton mga tagpalamati. Thank you so much for the time. Sir, I presume nga nagkabaton ka na sang nagakaigo nga information sini kag nakasugilanon lang kamo like sang after sang Zoom meeting last time with the Secretary of DILG. Tell us nano ini kinamo pamangkot paano sila ka-apply, ano ba qualification, pilak bilog ng Negros Occidental kag Bacolod diri possibly, attorney? Okay, actually mayo gid no kay may-ari ko sa forum diri nga ma-disseminate nato dinhi because of time constraint para action na ito. Yes, sir. Mapalapot ini nato through your station in hiring nato sa contact tracers. Nakaibalo na kita nga approve ng Bayanihan Act 2 kag nakasulod dira ang pundo para sa pag-hire naton sang 50,000 contact tracers nationwide, which is the responsibility of the department. Now, as far as Region 6 is concerned, we have around about 3,600 possible contact tracers na ato i-hire, no? Now, so specifically, ano ang ara sa pila ang sa Negros Occidental? Wala pa ko kakuha sang figure dito. Okay. But we have been informed na because of ang Negros Occidental, isa sa mga nagpanguna bala sa Region 6 sa probinsya as far as positive cases. Concern, so I expect na kita makabaton sa mas madamo nga kota tinadira Acton Art. Yes, sir. So siguro na namon ini post sa amon FB page kahapon. Okay. Ang notice of vacancy and we requested our field officers na magpabulig kami sa aton nga mga mayors na may ma-disseminate ining aton notice. Kaya ang deadline ni set ko sini is tomorrow before the initial. Nasig lang, sir, no? Okay, ang deadline before submission under the guidelines ng potential contact tracers, i-forward naman sa region yung not later than September 23. Okay. So, mapungko pa na ang among selection board sa Monday para i-assess namon ang mga qualified. So, initially ang mga qualified na mga applicants, no? Okay. Simple man lang ang ang qualification, no? Bachelor's degree
Tapos, dapat may experience ka sa medical field or related na mga courses wala, mga nursing, Okay. mga nursing, no? Basta medical field. Tapos, wala na ganyan kinanglan kwan, wala na kinanglan training is not required action art. Mm. Kag sa mga requirements naton, apat man lang ang require, letter of intent, CSC form sa biodata bala o resume, Okay. nga aton nga drug test result, kag ang aton NBI clearance. Ang form sa letter of intent action art kag sang CSC form on biodata, will provide na inanamon sa amon link. So ang ilalagay mo on action art, i-download na lang nila kag fill upan ina. Okay. And, we suggest to them because of strict protocol on social distancing sa Kwanbala. We suggest na i-email na lang nila ina sa amon nga FB page or Okay. email ad. Naka-post na ang amon email ad, action ad sa amon sa notice of vacancies namon. So, ma-post Okay. naman na. So, na-download na namon dahil. And on Monday, we'll have initial assessment on this. Okay. Ang amon ng issues diri abi gin-raise namon sa region ang gin-raise sa mga applicants ko iban nga mabigay makuha sang NBI clearance as of the moment. Especially for those nga wala pa o kung expired ng ilang mga NBI clearance thing. Anyway, ang ako advice sa mga applicants natin nga amon in concern, just apply and indicate lang nila sa ilang pag-email sa amon nga on process ng ilang NBI clearance. Okay. Na lang na sila siguro proof action art na naka-apply na sila, and I think it will be considered by the regional office. So, madali lang yung action art, no? Mula ni mga papeles sa kinanglan. Pag-inform natin, mas na-encourage namon ang madamo na mag-apply, no? May mga possibility ba na action art nga kung sobra na kita sa quota diri, may mga possibility nga mga qualified nga mga ari diri sa applicants sa ibang nga provinces or cities, no? So, dako-dako man ang sweldo This is salary grade 9, equivalent to 18,000. Salary grade 9. Okay. Mga 18,000 plus and other benefits na iatag sa ila. Although ang kwan ng reaction at hindi ni siya civil service position, which means to say, kwan na ni siya ng contract of service. Kung nga wala ka pangayo sa civil service eligibility action act. Okay. So, very good. No, at least, basta may background ka lang, bachelor degree holder ikaw, apply na lang, no? Gilayon. Pero, halimbawa, sir, kung may arabi prefer nila magkanto na sa office nyo, may madaho nga kuning kaso? Ay, may naging nagutang kami action at ang drop box. Drop box. Yesterday. Kasagwa sa amon office, ihulog lang na nila, kasi tao kami na sa tulod, na magkuha sang ginulog nila ng mga dokumento. Very good. No, kahit hindi man niya pwede, subong face-to-face gin nga transaksyon, delikado, marami. Ihulog na lang dito kung halimbawa, no, na hindi na sila, why na sila time, since nga, pertikadasig to sang nga abuas na nila yun, no, ang submission kang deadline. Abalan mo, action art, ang kunabi, ang memo, kumuha, nagigitso sa early, no? Unfortunately, tulihin lang na-approve ang banihan. Okay. Oo. So, anyway, we are expecting action art ay an extension. Although siling Kuya Gami, mas manami ang mga applicants na naka-apply niya dahil, no? Hindi nila magulat ang any possible extension. Okay. So, mas manami, bakit first call, first serve ka mo, di kumuli, nakamukha rin ganun, pas sa quota, di wala akong tabiras ng balasundin, hindi ka mo man mismo. Okay. Pero after tomorrow, why na hindi na ka mo magbaton sa mga online dira nga mga applicants? Matuno lang namon without the assurance action art. Okay. So, online lang ina sila, pagbato na namon, email or dira takwan, i-advise lang namon na kung call lang, we just inform them through their contact numbers or email ad. If ever nga, ganin nga, ma-reconsider ang extension of hiring natin. Okay. Sir, why need age limit? May kapamangkot di kay siling ko kabalo ka risgo nga daan magalakagwa ang 60 years old. Siling ko basi may mag-apply pa ya. Ano ang age limit sini? Wala bala action at mabutang ang age limit. No? Why mabutang? Although kabalungan kita nga sa mga COVID positive areas, may guidelines ang ITS na limited na magawa ang more than 60 years old. Diba? Gani? Ang below 2020. So, okay. So, wala kita anay maangkol sa aton nga hiring. Although wala ma-specify unless na i-open na later ang panatundra.
Okay. Kaya kasi tinatapos. No? Basta mo na, wala lang may isang more than 60, Okay. less than 20. Oh. Sige. So on that note, you have the microphone, ang Action Radio Bacolod, para liwat ka magpanawagan to those applicants nga willing nga mag-entra as contact tracers. Go ahead, Attorney Panes, sir. Yes, I take this opportunity to start sa Action Radio, no? Panawagan ng kita sa aton dala nga mga qualified nga mga pumuluyo. Wala nga as of the moment wala sang trabaho, inang nawad-an ang trabaho, mga OFWs naton nga nawad-an ang trabaho. Kung qualified ka mo, please submit your application letter together with the requirements na ginamandate ang circular naton, ang letter of intent, biodata, drug test result, NBI clearance. No? Isubmitin nyo either ihulog niyo sa draft box ng DILG Provincial Office located sa La Luz Building, Mandalagan, no? Lacson Street, Bacolod. O pwede ninyo i-email, hindi lang ko ka-memorize itong email namon. Email address. Pero i-check lang nila guro ang Facebook nyo na kaya manda na buta nga. Ara kita sa FB page namon. So I encourage na magkuhan ka mo. Especially sa inyo locality, dira, kung nabatsagan ninyo nga daw damo, kaya tinangalang contact center sa inyo LGU, feel free to submit your application. Anyway, we are requesting our LCE to assist even the provincial government to assist us in posting this para may widest dissemination action art. Okay. Para makakuha kita sang qualified enough number of contact tracers for this is actually up to December yung contact action art. Aha. Although ginalabi ini ni sekretariat yung kung isigi pa ang pandemic, to extend nila contract of service next year. Pero tingin ko ang first contract will be up to December only. So Okay. salamat with Action Art at Salamat, sa opportunity at anytime. Salamat sa imo Action Art. Salamat, gid, Attorney. Good morning. Halong Good gipirmi. morning. Action Hotline. Man, no magic lang ni kinahanglan ni nga gawon niyo kung sino mga aplikante dira nga willing nga gaw na kamuha kay tibuasan ning deadline no. Pero ako gani nagapensar mo. Kundi may mga contact tracers ang barangay, tigala ko ni sa ila yung risgo ni nila hindi manabak. Mga members sa Barangay Health Emergency Response Team, mga BHERTs, kung contact tracing, grabe na ning trabaho nila. Silingkutan ni dapat ginalokahan man ni sila mo sa national government pala para magpisan pag ni ang ara nga trabaho sa barangay. Now, ako nagapating halimbawa mag-contact tracer ka, taga Bacolod, kay assign ka karon outside Bacolod. Contact tracer, kay assign ka sa lain nga probinsya, budlay na para sa imo ya. In 2 weeks time, in 1 month time, nga ma-adjust ka pa. Kaya ang contact tracing is hindi lawlawog ng trabaho nimo, pangitaon mo kung sino mag close contact, ang mga history. So, preferably, kung ako yung gani, dapat kung contact tracers, taga Bacolod gid nga residents. Kay mas mapo sa ila, damo kadiri kilala, kag way labot, balaan mo nga daan mga terrain di, balaan mo nga daan kung anong sitwasyon sa Bacolod City Yan pa bang coach ini? Pilagi lang target, pilagi provide sa DILG para diri sa Bacolod, kag Negros Occidental, bala makahingagaw ini, may maka-apply. Ang importante nga mayara ka lang background. No? Kung medical works or job ang pagambalan, kag may bachelor's degree ikaw. May tinapusan ka in short nga dapat amo na ang pag-apply mo. Ang pila ka madokumento katulad sang NBI clearance soon to follow na lang na or will follow. Kay ti subong alang-alang man kapin pa subong hindi mo na madali-dali yung NBI nga pagkadto mo to mambal ka NBI release na ko dahil sang NBI certificate ko or clearance. Kaya mo na, no, sa mga willing, kagluyag nga mag-apply, nga mangin contact tracers, feel free sa padala sa inyo application. May online dira nga makita nyo, may form dira, nga dira lang kamo mismo fill up, kag ipadala sa email sang DILG. Ara man sa ila Facebook, ang inyo, pwede dira nga link na padalaan sa email address nila. Good luck sa mga contact tracers. Hindi lawg-lawg galing ni. Ang risgo nga tubangon kag imo trabaho, bangon ang pangitaon mo ang may close contact sa isa ka tawo nga nagpositibo.
Alas 8:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Huwag naka-obligasyon na Action Relevering. Ngagawon ko lang si City Administrator Emang. Ang ginaistoryahan ta party hospital care and healthcare program nga muning pinaka-importante during this pandemic. Kabalo kita na mo na nga problema mo. Mayara iban nga ngila ginabatyag hindi COVID. Ang problema kay wala sang mga hospital nga available nga pwede sila i-cater. May pila ka mga pasyente nga nagbatyag sa sintomas ng COVID nga gindala sa hospital, hindi iban makater man. Bangod nga ang rason, sobra na ang capacity hindi na masarangan sa mga hospital. So the reason nga iban may mga pila gani nga malapit mismo sa mga city officials ta nga napatay iya during the time nga ginadala sa hospital for emergency kuntani, no? Nga kinanglanon ang pag-akto sa doktor galing ti amo na ang problema gidiyang natabo overwhelmed ang health services o kon ang hospital. Ang akon gani paglantaw primero nga silingkot kon capacity sa hospital mayara pagurutan galing kay ti damo nurses nga mismo mga parents kapin pag naman medyo hoben pa nga mga nurses nga nag-decide na maginikanan nga pauntaton lang sila sa trabaho nila. O bagod sang sininga problema sa pandemic yan eh. Now nagtukod ang Bacolod o kung nagpatigayon ang Bacolod City sang nagakaigo nga set up para sa one hospital ni bala, no? One hospital command center. Anong tinutuyo sini? Pagbalik tayo na karon istoryahan ta sa aton sining upod kay City Administrator Emang, agon nga may ideyang publiko na no matabo dire. May mga online manikuno mo nga mga consultation and all. Di kabalo ka kinanglanon niya basta ikay lawas ang ginambalanta. Tanan kita diri mas prefer pa nga mawadaan ka kwarta mo sa kabuhi kag imoy kayong lawas ang maapektuhan. Kay bisan ano mo kaduro kwarta, bisan ano mo kadamo kwarta kun masakiton kag kun magmasakit ka, kag amo nang halinan tunaan sa imong kamatayon ti useless na. Ang iban gani subong kuno galain ang pamatsyag nila kay ang ilang ATM ang unod sang ilang mga bank book nagdubo na sa 1 milyon. Ay sila pa ang dugalalain subong ang mga tao yang hand to mouth combat kisaway na palanyagahon gapangita kag ideya pa daw kilang ya gayuhom pa pero abot masarangan tani tubtob Setyembre 30. Ang interview ta kay City Administrator Emang sa aton nga pagpanumbalik. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:52 na. Good morning kay Kagawad Melchor Baroka Rombines. Dara sa may hinubaan. Kumusta ang hinubaan, Kagawad? Rose Guevara kay Heaven. Good morning man. Jocelyn Arisibita Ulak kag Lilia Taton. Kamuniton man siya. Salamat gid. Benjo Gonzales Gargaliano. Bok Sabrin. Attorney Dan Pondivilla. Salamat gid kay Daisy Bini Umingan. Kenalon Sagay sa Tokyo, Japan. Araman Maymar Fernandez Estrella. Kag Jocelyn Song Comedia. Thank you gid. Anthony Jones Tabulong Habilio. Paul Brian Sumugat. Good morning man. Vanessa Mayo. Ara siya sa US of A. United States of America. Good morning sa inyo ha. Kag kailang pagmonitor sa tagapag-asa ko no sa Orlando Permalan. From Orlando Permalan. Si Orlando. Sige ngalan na ginimo sabi ko ni Orlan ngalan niya do pilido ya. Gali kay Orlando ang kompleto niya ngalan. Arian Joaquin, gamonitor sa Tangob. Good morning. Paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Ginatamya si Tita Elma Lusok Polidario. Now, ari ang importante. No? Kaya nagin-mention ko sa inyo nga sa tiyempo sa pandemya, sa sining pandemic, ang ginakinanglan ta is hospital care kag ang health services nga amo ni siya ang isa sa mga vital nga subong nabutang sa critical after nga ti overwhelmed o kon ang iban nga mga hospital di sa Bacolod kalabanan nagkalapuno na kag ang health services ang hindi o non-COVID kung kaisa nga mga patient hindi makater. Now may mga approach sa ginimo ang city government of Bacolod kag isa diri amo ang pag-set up dira sa operation center sa isa iya ka lihok nga at least makagiho bala no kag naghimo sining one hospital command center. Di kay nagligad to may mga reklamo diri siling yabot may kabudlayan kami, mga dialysis patient kami, may pamilya kami mabata, hindi kami dali-dali madala sa hospital. Now, joining us this morning is the City Administrator of Bacolod City to tell us ano ang mga
update diri kay pag-intindi ko do may mga online services gani sila nga consultation mo. We have City Administrator Ang on the line. Online sa hotline. Online sa hotline. Hello ma'am, good morning. Welcome sa Action Hotline. Good morning, Action Art. Good morning sa mga tagpalamati and may aga dito tanan. Salamat gid no sa time. Ma'am, ma-check lang ko ano ini ang konsepto kag ano ang matabo sa sinigin setup naton sa Bacolod City nga One Hospital Command Center. Ang aton nga set up na One Hospital Command Center, ang purpose na is mako-coordinate ang tanan ng mga hospitals, mako-coordinate ang aton inang ginatawag nga One Hospital Command Center. So ina siya bali ang ma-communicate sa ito ka hospitals diri sa Bacolod. And even including ang sagwa sa Bacolod ng mga district hospitals naton and the provincial hospitals sa Silay para mabuligan nga sila yon ma-refer ang mga nagakinahanglan sa hospitalization or emergency services. Mahatagan tayon sa ma-refer dayon sa available nga either emergency room or critical care unit. Kay kada adlaw nagakuha kita sang census ang One Hospital Command Center, nagakuha sang census sa mga hospitals. So mabalaan natin kung diin ang may discharge, si diin ang puno, sa diin ang may ICU nga available, diin ang may ara nga mga importante pagid ng mga machines or mga equipment nga kinanglanon sa pasyente. So una, gina-evaluate na nangadaan sa aton One Hospital Command kung ano ang needs ng pasyente, no? Kung anong kinanglanon niya. Kaya para ma-refer siya sa nagakaigo na dapat niya katuan ng mga facility or hospital for that matter. I see. Which is good, no? Kay kung halimbawa, no, kung ikaw may pasyente, nagakinanglan sa healthcare, nagakinanglan sa during emergency, budlay nga ikaw lang mamato-mato kadto sa ospital kay sometimes ti way ka magkaibalo, way gali sila bakante, no? So anong sarang mahimo diri sa public, especially during emergencies, may hotline numbers nga makontakan, ma-coordinate na? Makipag-angot lang sila sa aton Emergency Operations Center nga may ara kita hotline gina-publish. Action Art sa Facebook page ng Emergency Operations Center, pwede nila i-like na kay para nga ang mga updates makuha nila, ang mga bag-ong policies, mga bag-ong guidelines gina-publish dira sa aton page. Also sa PIO, Bacolod City PIO nga page, makita manila dira ang mga announcements. Kag ang importante ang mga hotlines nga gina-provide naton. So ang aton One Hospital Command Center may ara man nga hotline. Kag may ara kita telemed services. May telemed services kita nga gahatag ang may mga doctors kita on standby 24/7. Na pwede makahatag sang advice, pwede makahatag kung pwede sila marisitahan, pwede sila mahatagan kung anong dapat nila himuon, matuduan sila kung anong dapat nila himuon by assessing ang ilang symptoms, kung anong ilang kondisyon, kung anong ilang mga reklamo. So, gina-assess sila by telemed. Manawag lang sila sa mga hotlines yung gina-provide namon. Kag ang aton operator, may-ari kita diri nga daw call center nga may mga operators nga iga-connect sila gilayon sa aton mga telemed doctors. Wala labot na Action Art, wala labot sa physical health, mga medical concerns, clinical concerns nila. Kaya raman kita mental health, nga helpline, nga ara naman daya ang aton nga may ara kita psychiatrist, si Dr. Ortahada, sa aton City Health Office. Nga nagahatag, may team na siya, may mga team na siya of trained, mga na-train na ni sila sa counseling, na-train na ni sila sa emergency response counseling. Pwede na ninyo matawgan. At again, kung makipag-angot sila sa aton hotline, iga-connect sila gilayon
sa aton nga mental health helpline. I see. So, balido may trunk line. Kompleto ang services. Kag Okay. Action Art, ang aton One Hospital Command Center, kung in kaso na puno sa subong, no, as of yesterday, 97%, 97 to 98% ang aton utilization rate. Silingon ang occupancy sa aton ng mga Hospital. COVID rooms sa mga hospitals diri sa Bacolod, halos puno na, no? Mga Grabe. 2%, 3% na lang din ang available. Okay. Kag as of reporting time pa na, during the day, may ara pa na nagasulod naman, hindi sa mabalaan. But at the same time, may ara man yung naga-discharge, kaya may nag-aayo man, may ginapagwa na. So, ang importante nga role is gina-traffic sa aton One Hospital Command Center. Kung diin pwede dalon ang pasyente. Kung ikaw pasyente, syempre, concern na ng imo family member or ikaw mismo nagapanik ka na napagita paghambal sa hospital nga wala kami bakante because naturally ang admitting section sa mga hospital kung wala na bakante mambal gina sila nga wala bakante as of now. Kung wala sang emergency room wala emergency room as of now, but ang importante sa aton One Hospital Command Center is in the meantime nga tinahulat nila ang madala sila sa hospital, may doktor kita nga makahatag sa ila sang advice sa telepono. No, may telemed doctors kita nga pwede sila tagaan ano himuon nila, sa subong ang himuon, ano oprahon, and then pwede namon ma-coordinate man sa aton One Hospital Command Center ang pag-dispatch sang ambulance nga mag-pick up sang pasyente. Kaya mo maning good lie, no, na na-experiensyahan ko na Action Art. Yes. When ako mismo, I have experience, ya ako na din gani, pangita, kilala ko na ang tanan nga may mga ambulance, pero magtawag ka, wala sang available. So, subong niya, coordinated na nila tanan diri. So, pwede din sila pwede din nila ma-take note ang aton nga hospital, One Hospital Command Center hotline. Importante na nga numero kay amo na subong ang aton lifeline sa subong sa tiyempo ni sang COVID crisis. Yes. So aside from the COVID situation or problem, nga subong ti almost 97% occupied ang mga hospital, but in some other services nakatag man sila ma'am advisory or percentage. Ano kumusta? Makakater pa sila other cases aside from COVID, may available pang pwede nila mapasulod emergency cases? Actually, ang non-COVID or ang tinatawag na nila sa medical community nga clean cases, no? Clean meaning hindi infectious. Ang mga clean cases, mapatikan sa hindi, mas manubo ang occupancy subong. In fact, tay ang gasulod. Kada para lang para lang ma-intindihan sa aton mga tagpalamati sa imo mga online viewers, Action Art. Actually, ang mga hospital nag-allocate lang na sila 20 to 30% of their total bed capacity para sa COVID. Kaya hindi man nila pwede nga isulod lang bisan diin ang mga COVID positive patients. Correct. Tungod nga hindi man kita gusto nga ma-infect ang tanan nga pasyente nga gasulod sa hospital. So may ara gyapon 70% up to 80% na gina-allocate for clean cases or ang mga normal, mga usual nila. May ara mga pasyente nga na stroke, kinanglan operasyon, appendicitis, may asthma, may ara yang non-COVID pneumonia, may ara cancer, may ara lain-lain ng mga masakit, may nagabata, may may ara gina-cesarean. So damo kaya iban nga cases other than COVID. Although subong ang aton gidya focus ara sa COVID kaya mo nang pinakadamo nga cases naton subong. Okay. So ara niya gyapon damo iya ang bakante sa mga hospital sa aton clean cases or non-COVID cases. Okay. Galing ti amo ni ma'am, no, bisan emergency, since kado may mga symptoms, halimbawa ang isa kadalon sa hospital, would it be required nga kinanglan may ERT, PCR test, o swab test pa sila, or anong himuon, once nga mag-contact sila sa inyo, at least ma-determine mismo dayon sang online nga One Hospital kung ano ang status mo, doon mo nagwa niya? Alas 9:05 Action Radio Philippine Standard Time. Now, ang One Hospital, kung lang tawon natin, is, ang purpose niya is not only for the COVID patient, no?
even the emergency cases, tinguan man nga i-cater eh. Hindi lang gani kay medical, no, kundi pati na sa mental health issues, may mga online dira nga mga experts. Nga kung magdangop ka sa ila, at least may ara sang mahatag sa imo sang advice. Kag mayo ni kay mamonitor amuning kinanglanon nga sistema. Mandamo kita na eksperyensyan, may nag-chat diri sa amon sa Aksyon Radio Bacolod, kapangayo bulig, Sir, manog batang pamilya ko, dalong ko sa ospital, di pagbatunon, gina-require swab test. O, ang bata sa sulod sang tiyan, amo ni napatay na, lain na ginang sitwasyon, tindi, way sa makabaton sina. Pero, suno kay City Administrator Ang, paagi sining, gin-set up karon nga one hospital command center, at least well-coordinated, sila ma-dispatch, sila ma-ibalo, ma-traffic, din nga hospital nga pwede na, are. Which is good. Amo na ang dapat, ginman. Kay pobre maning iban, halimbawa, gin-stroke kay mo ya, no? Ginataki sa kurason ka, di bala mo nang tawag na, kaya ti may ara ka na background history, nga dugay ka na yan suffer, why pa ning COVID, ya may ara ka na imo yung alta presyon da. O, why pa niyang COVID, may maintenance ka na, kay ti masaming kataas ang imo sining blood pressure. O, ti amo nang isa sa mga problema, ti pagi sa command center, siling ni City Administrator Ang, at least may makater sa imo. Kabay pa mo na gini nga, kag masigi ni siya nga sistema, no? Ang suggestion ko, kay i-check tani karon sa PIO, kag ang advisory mismo, anong hotline dira nga pwede nila matawgan, kaya mo niyang importante, subong, at least, bisan non-COVID patient ka, may ara kagid sang madangpan. Kinanglanon iniya sang publiko mo, basta gani serbisyo sa ikayang lawas, very significant na kag kinanglanon na sang tanan. Kay halimbawa, kung ikaw may emerhensya, may miyembro sang pamilya mo nagalain ang pamatyag, subong nga daan ang tao nagapanik. Ang tao pamatyagan, Kuya Subong, may ginabatsyag lang ang miyembro sang pamilya mo, doga lalain ka na, matyagan kung iban diri nga mga pumuluyo, no? Kung may mga sintomas, kapin pag may mga sintomas sila nga makita, abe, sa pasyente nila da, bisan gani nga may ara history na kunano ang ila sini nga mga ginabatyag na nga balatian, kung kaysa gasala-sala ang tao, kay imaginon mo ba lang ang matabo siniya, kung dalon mo sa hospital, basi i-require ka sang swab test? Galing kay hindi na available ang linya ni Ma'am, ni City Administrator Ang. Sorry, gid ma'am, nautod ang linya ta, pero i-discuss na karundugang sa iya, kay gina-check ko pa no, kay duway pa man na plastad dire, kung ano ni ang sarang ikontakon sang publiko, ang mga numero, mga hotline, amo ni ang pinaka-importante nga makuha ta, so that the public may know, din sila pwede mag-contact, amo na yan mo. Kay hindi man pwede, kapin pagid kon, halimbawa lang may pasyente ka, bisan ambulansya sa subong, ang nagakatabo, budlayan ka mag-contact, man may ara protocol man, kita mo bisan diri sa may 117, sa DRRMO, may designated na sila ambulance, 3 bilog. Nga kung may manawag, daan mo ni sila ma-respond, kapin pagid mamonitor mo yan mong ginatawgan yan, magkutabi, din ang background sina, pilang edad sina, why na close contact sa nagpositive, amo na ginahimo. Tikon may ara kasintuma, kung kaisa damo pa nga proseso, pangitaan ginaya, sang ambulansya nga kargahan sa imo, nga amo na ang gindesignar, halimbawa sang DRRMO. Kabay pa, way nakita sa mabatian diri nga gin itsapuera o kun way gin sapak, no? Kaga ang ospital way gin atender, bisan emerhensya bangod kay ang rason permi, buta na sila. No, buta na sila. Tikon 30% pa ng allocation para sa COVID patient, meaning may nabilin nga 70% para iya sa non-COVID patient. No? Kagkabay pa ha,
Gaining ambal nga 24/7 dira nga pagserbisyo, pagtawag may gasabata. Okay, basi balakon magparyo sa iban diri nga mabutang hotline niya patay tawag lang ko dio mo ning hotline amo no. Nga inangga sa lalakit ng dulunggan mo kapanawag blaway man sang ga gilinit ng cellphone mo sang tinawagan ay way man sang nagasabat. Na importante nga pagambal mo 24/7 nga activated kag ina magaserbisyo pag call magluwas kung grabe ang tinawagan ay may gasabat dayon kabay pa. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Wow, ang parte siya ay pagpanghilo ido nido hindi ko naging matalak. Kayo no, daw ka simple siya nga balita pero kung lang tawon mo hindi malayo sa ulihin nga kung amo ni kapigadong tao mangita idiyabla. No, kagway kita kay balo kung base kon part na ni sang kung gaplano ang mga opisyales naton kag ang mga otoridad kung paano mag-contain ng virus ang iban kay diyaman kung paano ya ang basulbar ang ila ginabatsyag nga gutom. Di mo hindi mo ni ma-discount kung mga possibility mo samtang nga nagalawig ni ang problema sa pandemya. No, good morning dira kay Toto Rico Ontalan. Nya magtawag kasi sila may nagambal di number you dial is not yet in service. Please try again later. Galing way pa man ni number Rick nga ginbutang sila mo pa ning kwaon ko karon nga i-publish man amon diri sa Action Radio para may baluan sa public. No kag may ara kita idea Toto Alfredo Sapa. Sinya, Sir, will this solve the Clag Hospital for COVID patients or no vacancy? Anong authorities ang center ni? Nga ako magdiretso ka sa hospital, hindi. Pero kung magi ka sa center, do you think masugot ang hospital? Din tong sugpo niya man. Kung wala lugar, kung emergency kang magi ka pa sa ila, it is not atrasado. May mga posibilidad nga matrasar. No? Kapin pagkunway sa magsabat dila to 24/7. Pero ini nga disenyo actually was recommended by retired Major General Mel Feliciano. Amo naging gamit nila sa Cebu. Amo naging recommend sang mga eksperto nga halin sa Cebu. Hopefully nga mag-work diri sa aton, no? Kag ang hingagawon gid dapat maplastar ning hotline. Amo ni ang importante. Kag
aktibo ang nagasabat sa hotline. That's one program nga needed gid. Kudos to Imang, but may reports nga those who are COVID-19 but not so severe, gapa-admit ka hindi gusto magkadto sa quarantine facilities, kay hindi na pwede ang home quarantine. Timay lang na galing Madam Mati Espina kay Madam Tox na may ngagas inyo. Mayo na ako may kulo kwarta ka kay mapa-admit ka sa ospital kay this quarantine facility, pero kung pigado ka, paano kaya pa-admit o karon nga hindi mo mabangbang balayran? Manghud ko ganing in the last private hospital, way maging operahan, way maging ano, gindapatan lang bulong, pagdason adlaw, balayran, isa kagabi lang atulog, 23,000. Timay lang kayang iya nga amo to kung inaobrahan niya, amo yan nagsabat, ginibad lang amatabat kay utol, pero imaginabla, amo na iya kabudlay kung private hospital. Na ano maning sineko man, brand out di sa mansilingan, nga online class na iya bata ko, tani sa hapon lang nila schedule ang burnout. Oy, siling ni AG de Larmente. Montilla Magbanwa, good morning. Grabe, no? Parte sa online ni din kakita yung ang Zoom bag-ulang ko ka-discovery. Pwede gali mahak galing kay sa mga eksperto. Bisan ano pa na ganing mga security features nga ginabutang sa mga eksperto. Masudlan ganin nila ni. May isa kabulutuan sa Bacolod din nga naga-online to. Religion pa blang klase. May nagsulod to yung actually anak ko ara naga-intra. Sos Mariosep. May ara ya binastos silang ginapanghambal. May mga igong-igong pa yung animal to nga taga-diin to sa iyaman. No, do hindi man to Pinoy. Nakasulod kay actually ining pag-intindi ko sa Zoom, ang feature is kunway ka sang link, hindi kay kasulod kung hindi ka pagbatunon sang daw nagaserve nga admin da, nga host sang meeting. Pwede gali sila yan, no? Inanuman nga sitwasyon naman. Sige, salamat kita. Kay paring Basti Gerhin, pare, salamat sa info ha. Kalingway nagikot tiyempo, karon na lang ha. Kay Helen West na, good morning. Regine Bais Binyas, dili ka na. Patamyaw kay Mrs. Sally Lorenzana. Watching from J.R. Torres Village. Ayos, Jenafi sa Guban, papasin kag Torco Jongko sa Isabela. Pare, kumusta ka na? Paita galing time ha. Diri sa ito na pagpangalaga ng reminder ko lang sa inyo, ari ay kaya ang pagbati sa Dr. Alfreds, gang ikayang lawas, labi pa sa pinakamalon nga Action Art Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,